Maayo gid nga adlaw sa aton mga kasimanwa diri sa Victorias kag karon pitsa 19 sang Marso 2024 kag yari naman kita diri liwat nagbalik sa ginatawag nga ginsangan sang suba nga marihaw kag suba nga magnanod diri sa Barangay 6 Victoria City, Negros Occidental. Aton subong tabukon ini nga lugar pagi sa pagsakay sa isa ka bangka agud aton diskubrihon kung ayhan bala matuod nga ang ina nga lugar sa tabok sang kundiin kita nagatindog subong amo ang pinakauna nga patio sadtong baryo sang Marihaw sang Chimpo sang mga Katsila. Sa aton nga pagtabok sa pihak nga suba nag-aman man kita sang isa ka bara, steel brush kag silhig. Tanawon ta kung magamit ta na to karon sa aton pag-abot dito sa pihak nga suba. Kung inyo nadumduman sa una naton nga video, gin-interview si Nanay Berhinita or Berhinia Maximo. Gamay pang subang ko nakita namon lang pansyon kay nanginhas kami. Tinagsabat ko ngaling ko sa bana ko dali mapuli. Takay kalaing man na di nga lugar nga may pansyon, may patyo. Kuti matakas na mapuli. Ta nagtabok kami sa suba langoy-langoy kami nga duwak. Ya mo ina nga na hasta subong mo ay naku may kabalik-balik na panginhas ginadlok na ko isa lang kuya mo na dahil ko nadlukan ko na. Di ara da subong ang guro na da ko natabo na nakadukak na. Kagang akon tupad subong bana ini siya sing apo ni Nanay Berhen. Ang iyang ngalan si Exibele Balahadja o ginatawag nila nga si Negro. Kag si Negro subong aton ginayo nga magaupod sa aton agud sa paggiya sa aton pagtabok didto sa pihak nga suba sakay sa iya bangka kay aton bisitahon ang lugar nga ginahambal nga nahauna nga patio sadto sang baryo Marihaw antes pa gintuga ang banwa kag karon syudad sang Victorias. So updan nyo kami, ginagda kamo namon sa pagupod sa amon sa aton pagtukip kung ayhan bala matuod nga patio ini nga lugar sang una kag kung ayhan bala may mga traces o remnants nga nabilin nga nagapatimaan nga ina dira matuod patio sang Chimpo sang mga Katsila sadtong anay sang ang lugar sang Victorias karon ginatawag pa nga baryo sang Marihaw. So lakata tanawon ta to ang piyak nga suba. Yari na kita subong sa tabok sang suba kag ini nga suba amo ni siya ang ginatawag nga Marihaw River, no? Ini siya ga diretso pakadto sa southeastern part sang Victorias Milling Company maagi sa Taytay o suba sang Taytay sang Marihaw dira sa may West nga aton ginatawag nga Taytay Baho. Padulong na di diretso kag sa dire ayon tabo sila nga duwa sang suba sang magnanod. So ini Marihaw kag ini amo ang suba sang magnanod. Ang iya sini ari ni siya gapangalihid sa town proper sang Victoria City subong sa nahambal na nakon malapit sa may Funeraria de Victorias kag makita naton nga paagi sa sini nga seksyon nagatabo ang duwa ka suba kag nagaisa na lang padiretsyo na ini sa Daan Banwa kag ginakilala bilang suba na sang Marihaw hasta nagid sa Gibuangan sang Marihaw hasta sa Pasil dito sa Barangay 6A. So amo ni siya ang ginatawag nga Marihaw River na karon. Kag ining Marihaw River na declare na naton by ordinance as an important cultural property of the city of Victorias. So subong aton suoyon kag magpadayon kita sa pagpangita sang ila ginatawag o ginasiling nga dumaan nga patio sang Chimpo sang mga Katsila. So updin nyo kami kay aton suoyon ini nga duog.
Yari na kita subong sa sulod mismo sini nga kanipaan nga kung sa diin ginhambal didto sa National Historical Commission of the Philippines nga sa ginsang-an sang magnanod kag Malihaw River yara dira nahamtang ang nahauna nga patio sang ang Victorias ginatawag pa nga baryo sang Malihaw. Suno sa kasulatan dito sa National Historical Commission of the Philippines or NHCP, pag-abot sang mga katsila, ila gin-introduce sa mga native sang Malihaw ang ila nga mga pagpati, kultura, kag belief kag mga practices. Kag isa dira amo ang paglubong sang mga minatay sa isa ka ginatawag nga public burial ground. Kag diri sa sitio o sa baryo sang Malihaw, ang public burial ground sa tong panahon sang mga katsila amo ini ang sa may ginsang-an sang magnanod kag Malihaw River. Sa aton padayon nga paglibot, hindi pa naton makita ang actual nga mga remnants o mga tulan sang ginatawag nga patio, no? Pero hindi man malayo nga ina tungod sang tuman nga kadugayon sang panahon, nagsaka na ang duta tungod man sang siltation kag sang mga madamo na nga mga bagyo kag challenges sang panahon nga natabo. Pero nagapabilin ang kasulatan sa National Historical Commission of the Philippines nga ang first public burial ground sa baryo sang Malihaw ara nahamtang ayon sa ginsang-an sang magnanod kag Malihaw Rivers. Kag ining akon ginatindugan subong amo ini ang lugar nga kung sa diin yari nahamtang ang malapit sa ginsang-an sang mismo Malihaw kag Magnanod Rivers. Padayon kita sa paglibot, padayon kita sa pagpangita kung kita may makitaan, pero amo ini ang lugar nga ginahambal sa National Historical Commission of the Philippines na lugar sang una nga public burial ground sang mga natives sa tong anay baryo sang Malihaw. Yari na kita subong sa tunga sang kanipaan dire sa may sulod sang ginsang-an sang magnanod kag Malihaw. Aton padayon nga ginapangita ang any signs or remnants sang ginatawag nga patio sang una apang sa subong do hindi pa natin makita, pero hindi man posible nga tungod sang kadugayon sang tiyempo nagtaas na ang duta kag natabunan na gidman sila. Pero sa gihapon ang record sa National Historical Commission of the Philippines nagasiling nga sa may ginsang-an sang Magnanod kag sang Malihaw Rivers diri sa syudad sang Victorias mayara sang dumaan nga patio sadtong tiyempo pa sang mga katsila. Nasulat sa sina nga kasulatan nga sang pagbaton sang mga native sang sitio Malihaw sang kultura kag pagbag-o nga gin-introduce sang mga katsila ang paglubong sang mga minatay sa isa ka public burial ground gin-adoptar sang mga native sang sitio Malihaw kag ina karon nga burial ground na hamtang dire malapit o tupad sang ginsang-an sang Malihaw kag sang Magnanod River. Susubong amo ni siya ang lugar nga ginahambal nga ginsang-an mismo sang Magnanod kag sang Malihaw River. Yari na kita subong sa lugar nga kung sa diin ginatudlo nga amo ang dumaan nga patio sang sadtoanay baryo sang Malihaw. Wala kita sing may makita nga mga konkreto nga lapida o kung ano man nga senyales sa ini patio except o maliban sa mga pila kag madamo nga mga bungyod-bungyod nga kung imo tanawon daw angay sa isa ka kapa sang isa ka patio. Aton padayon nga pag-libuton ini nga lugar kag magpangita sang kung ano nga mga posible nga mga senyales na ini nga lugar sadto anay ay matuod na patio. Mayari kita nakita diri sa tunga sang kanipaan sang hindi pa naton mabalaan subong kung ayhan ini bulatulan
o hindi. Aton inihibaloon kung ayhan bala tulan gid ini or human bone kag aton ini pagastudyohan. Yari man kita diri gihapon sa ginsangan sang Magnanod kag Mariao Rivers kag sa mga 2 ka oras nga aton paglibot sa sulod sang sini nga kanipaan nga kung sa diin gin-describe nga sadto anay amo ang dumaan nga burial ground sang Barrio Mariao. Wala kita sing may nakita nga signs no o remnants o ruins sang isa ka patio, pero hindi man ina malayo tungod nga sadto anay hindi ta kabalo kon ayhan ang paglubong paagi sa isa ka sementado nga patio o pagkutkot lang sang duta kagod sang erosion tungod sang siltation tungod sang kalawigon sang tion. Huay kita kabalo kung ayhan na lubong sa mas idalom pagid nga parte sang duta ang nasambit nga patio. Pero may nakita kita nga kung aton tulokon daw tulan gid siya, dako siya, hindi ko kabalo kung ayhan ini isa ka human bone or hindi, pero ini aton paistudyohan, no? Ang iyang texture daw bone git, pero sa subong hindi pa naton masiguro kung ayhan ini human bone or hindi. Ari siya. So amula na kag sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo pag-upod sa aton sa sining pagtukib sang ayhan bala matuod nga may dumaan nga patio diri sa ginsangan sang Mariao kag Magnanod River sa Victorias nasuno sa aton nakit-an dito sa National Historical Commission of the Philippines. Salamat gid. Ini si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.